Mayong hapon ako si Jethro Charlatan. Pila ka mga konsumidor, wala sa gihapon nakabaton sang tubig sa tunga sang adjustments nga ginahimo sang Metro Pacific Iloilo Water sa ila water schedule. Iloilo City Acting Mayor Jeffrey Ganzon ginakabing nga may water crisis ang syudad. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Bangod sa nasumalang mareklamo sa mga konsumidor, nga nawad-an sang supply sang tubig halin sang Lunes, nagpatuman sang adjustment ang Metro Pacific Iloilo Water sa ila water supply schedule. Sa bagong schedule, makabaton sang tubig ang Haro South halin na las 2 ang hapon, tub-tub las 11 sang gabi, subong adlaw kag sa Biyernes. May tubig naman sa distrito sang La Paz kag Lapus, las 5 sang hapon, tub-tub las 11 sang gabi, sa amuman niya adlaw. Maga-supply man sang tubig sa Mandaryaw, Molo, City Proper, kag Arevalo sa Huwebes kag Sabado sa umuman nga oras. Nagapabilin ang 5 to 10 a.m. nga daily schedule sang tubig sa iban pa nga service areas. May pila ka service areas nga nagtubod na subong adlaw ang tubig, apang mahina ang pressure. May pila naman nga tub-tub subong, wala gid sa gihapon nagtubod. Kaangay na lang sa Barangay Aguinaldo, La Paz. Malakat, way nakalakat ang amon nga mga estudyante sa eskwela, way kapaligo. Bisan ninuguga sa pinggan, wala. Nagsirado na lang man ang ininga water refilling station humalin sang Lunes, bangod wala sang tubig nga magamit. Dako gid sir, kiti ang amo ginaman nga main nga income, abi mo kung wala tubig, ti pati sa pangalawadlaw na amon, pero wish you man. Suno sa MPIW. Ilan na na-expektar ang epekto sang pagbuhin sang 40% sang kabugusan nila nga water supply, kadungan sang maintenance activity sang isa sa mga bulk water supplier. Apang hindi malikawan ang problema, bangod sang daan nga malinya kag mahina nga water supply buildup. Pag may crisis, expect natin na sometimes merong hoarding mentality, no? Bago pa dumating yan dun sa kaduluduluan, ubus na sa entrada pa lang. May na-deploy na nga 180 ka stationary tanks sa natumod nga critical areas nga ginadulungan sang tubig sang 28 ka water tankers. Apang madamo pa ang konsumidor ang wala makabaton sang rason niya tubig. Ginakabig naman sang Iloilo City LGU nga krisis sa tubig ang na-experiensyaan sang pila ka konsumidor. Gani ginsapol sang LGU ang MPIW para tutukan ang problema. Nagasugilan na naman sila sa national agencies kag private partners sa pagpangita sang dugang nga water sources. Ang MPIW aminado nga wala sang alternatibo nga source ang tubig apang may ginaproponer ni nga water desalination plant sa La Paz nga ginalauman nga makadugang sa ila supply sa palabuton. Nagapakigangot ang LGU sa mga barangay official agud madeliveran sang dugang nga rason sang tubig. Tub-tub subong, parayon pa ang water delivery sang LGU bungod wala pa malift ang state of calamity tungod sa water shortage nga na-experience sang nagligad nga El Nino. Ang delivery ba sa tubig ang potable kag hindi kag punanoras sa kada barangay o kung district nga naapektan. Suno sa MPIW, ginalauman nga mag-normalize ang supply sang tubig sa Sabado, October 19 sa baylo nga October 21. Padayon ang ila koordinasyon sa bulk water supplier. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.